Kagkaron sa nagahingapos nga bahin sining aton sa Gilanon. Kahisa sa dughan. My Vice Plus Report! Okay, sa pagpadayo nato no, sa pagpanumbalik naton mga kabyanan, mga ka-Marbase Channel, yari kita no kag may ara kita persona nga pagakuhaan sang bisan gamay lang detalye about sining lalaki nga nabungguan bala. Kag makibot gid kamo mga ka-Marbase Channel tungod kay ang aton nga interbyuhon subong nga maghatag sang detalye sa among lalaki. Amo ini siya ang sa to nagligad bala nga nakastiguhan nga gindala sa ospital man nga si Joel no, Joel Bordan ang imo nga ngalan no, Joel. Mahimo mo kami no Joel mahatagan sang detalye sang sining lalaki abing nabungguan no. Bawa kadako sang iyang pilas sang iyang abaga ho na bungguan gid sang salakyan may lagani kay hindi makusog ang pagbunggo sa yan no Joel. Mahimo mo kami mahatagan sang detalye, bisan gamay lang. Mo sinisir na tabo, sir. Nagkadto ako sa tindahan, sir, kung sa diin, dito man sa nabungguan, kag may baklon kung tani ako, sir, eh. Apang, nakita kong madamo nga tao, nga nagatulumpok, sir, kag dito, nagpamangkot ako kung anong ilagi na tumpukan. Kagamo na sila, sir, na tabo. Nakita ko, ang isa ka lalaki nga dugoon. Hindi ko na galing sir maklaro kung tani ang itsura sir kay kadamo sang dugo. Ginhimutaran ko gid sa mayo. Kag nakita ko si sinong Jeffrey Galiato. Okay. Mahimo mo pagid bala kami mahatagan no isang pila pagid ka detalye about sining kay Jeffrey no. Jeffrey ang ngalan niya sini. Ano mo ni siya noy? Suod mo ni siya nga abyan or ano mo ni kasilingan mo ni? No? Palihog no Joel. Atagi pagid sang dugang pagid abing detalye kami, no? Bahin sining lalaki nga si Jeffrey. Mahimo bala no Joel? Ang matuod sir, hindi pa gani ako o kung hindi pa gani kami sina-close sir nga duha, hindi pa kami suod sir. At ang naluwi gid ako sa tabo karon sa iya. Naluwi gid ako, Sir Michael Arot. Okay, bilang katapos na lang pamangkot sa imo ng Joel, ano balay ni siya? Anong gid ang bilog niya nga ngalan sini kag ini bala siya may pamilya, may asawa kag anak. Kag pila nang iyang pangidaron ni no Joel sa imong pagbanta kung may ideya ikaw no Joel. Katapusan na lang pamangkot mo. Sa nakuha na akong sir nga impormasyon sir, pinagi sa iya nga utod nga si Vina sir. Ang iya gid siyang apelyido kay mag-utod man sila ni Vina, amo si Jeffrey Magbanwa sir. Amoy nang pangalan sang iya nga magulang sir kag apelyido. Okay, madam, magiging salamat sa imo no Joel. No? Ate, ikaw kamusta man? Ate, at least bisan pa paano, okay nagawa ang imong matsyag. Doble lang sa paghalong no kay hindi naton mapaktan ang paminsaron sa mga tao subong no. Ati madamo nga salamat na sa imong impormasyon nga hatag sa among bahin sining isa ka lalaki nga nabungguan kay kaluluoy man ini kag subong yara pa sa idalom sa pagulong sa mga doktor ano. So bantayan ang pipilak pagid ka mga detalye sini sa aton pagpanumbalik sa ibang pagid naton nga public affairs program no sa mga pagpangalagad pagid sa Marbase Channel FM. Na naman ang inyo abyan sa kahanginan, Michael Orot nga naga-tamyaw sa inyo sang maayong adlaw. Hoy, Anting, may hambal ako sa imo. Ano yung yambal mo? Nagkabalo ka na wala sa balita nga Nga ano?
Nga na-aksidente ang magulang ni Vina? Dumayo raw. Dumayo naman sa niya ang akong nga naisipan, Birds. Anong naisipan mo? Sugira naton si Bossing Gardo. Nga? Para nga, kuno abi, Oo. mapa-ibid-ibid naman to siya sa ospital eh. Pwede, Di ano pwede. bro? Birds, maayo man ba lang naisipan ko? Mayo hindi. Kanami no, may utok ka mga Alam galino. ko pa yan. Te, Sige. Dungan kita nga magambal kay Bossing Gardo. isa-isa lang, kalain mo na magdungan ta. Isa-isa lang. sige. Na, mayo ka naintindihan mo ko. Te, Sige, dali na. malakat ha. Dali. Bossing Gardo, nakahibalo ka na bala sa balita nga ang magulang ni Vina, ang babayi nga imo naluyagan, ang iya sina magulang na bungguan sang salakyan? Bossing, nakahibalo ka na guro sa buot ko silingon nga dapat magpa-impress ka dito sa ospital kay para makita ni Vina ang imong pag-effort. O kung ba pag-effort, English yun ah. O kung ang imo pagsakripisyo ko no abi. Tapos, kung makita na niya, basi ko maluyag sa imo. Okay. Ang isa sa akon mga tinawo nag-BM sa akon, yari pa ako subong sa pier. Kay mayara ako laktan. Madali man lang ako. Mapasibuan ay ako. Ari ako subong sa pier. Amo nga magahod diri sa akon ginahamtangan. Amo gali inang natabo sa magulang ni Bina. Sige lang kay pagbalik ko makadto ako sa ospital nga nahamtangan ni Jeffrey nga magulang ni Bina. Buwas makabalik man dayon ako. Kinahanglan mapakita gid ako nga nagabulig man agud nga makakuha ini sang pagtamod man ni Bina. Pagbalik ko buwas sa gabi makabalik na ako. Bina, nagakinam-kinam na gid ako sa imo. Nagakinam-kinam na gid ako sa imo, Bina. Ay, mo gani. Ay, siguro, damo naman ito pa sa lubong si Bossing Gardo sa ato ni. Amo gani At isa ko niya, laban gig ko to ya, kaya ako yaya masaligan mo. Asa ka eh. Ay, kami ya. Ano kami? Kamuyati. Tagaan talaga mo partida Ay, hindi na pwede. Hindi na pwede nga, ikaw lang ya. Dapat kami may araman. Hindi ako magpati sa imo nga ikaw lang nga may ara. Siyempre, kami man eh. Bukan eh. Ay, ako pa ya. May dyan ka nagtubot-tubot ng ipong ko bisang gamay ho. Vina, okay ka lang? Paliyog. Hindi na magpakansubo pa.
Mag-ayo pa si Manong mo pauli pa siya sa inyo kag magapdanay pa kamo. Iti. Naluoy gid ako sa iya kay nagatulog ginaluwa niya samtang nagatulog kay Manong niya. Naluoy gid ako sa movie na. Joel, kabay pa nga wala lang sa malay niya matabo kay Manong Jeffrey. Habi mo, nakibot kita ko sa mga ibalan ko nga mo nung natabo sa iya. Na-aksidente si Manong. Sinoblang may sala, sini. Nga mo sining natabo. Joel, gusto ko istorya ko ng doktor. Gusto ko maibala na kaimtangan ni Manong. Excuse me, sino ang tagtungo di Jeffrey Magbanwa? Ako ang manghod niya, Dok. Ikaw ba lang doktor niya? Ako ang doktor nga nagatiman sa iya, miss. Ay, kamusta ang magulang ko, Dok? Okay na ang pasyente. Diyos ko, salamat. Salamat kayo, okay na siya. So far, wala man sa may mga nakita nga lastro sa iya lawas. Salamat, Gido ka. Agis ang pagkabunggo sa iya. Salamat, Diyos ko. Oo. Papahuayon lang siya naton. Sige, Dok. Kung makabugtaw na, pabalaan niyo ako. Okay, Dok. Kay balang miss. panamon. Salamat. Hindi ka na magkabalaka. Tungod okay na ang magulang mo. Hulaton mo na lang na makabugtaw sa. Okay, Dok. Sige ha. Bayaan ko na ikaw. Salamat, Kaya Dok. madamo pa ako sa buhaton eh. Salamat, Gid, sa imo. Diyos ko, ang Jeffrey. Salamat kay okay ka lang. Joel. Okay na ko na sinang Jeffrey. Wala man siya kung maano. Maayo lang gani. Sino ba lang gina-istorya mo dira sa cellphone mo? Sige. Magwanay kita. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang nagahingapos nga bahin sining aton Sugilano. Kahisa sa dugan. Ini nga Sugilanon bugalgid nga ginadulong sa inyo sang Marvice Blind Channel nga ginapangunahan ni DJ A. Kahisa sa dugan.